Sa gabi. May gabi sa Radsang Bacolod Negros Occidental, Western Visayas, Bilog nga kalibutan nagapalag ng paratunturan zona libre. Karon na daw sang Sabado petsa 26 sa bulan sa Pebrero tuig 2022. Sa ato sa pagpalagad paglop dayta karon nga gabi may kopod ang inyong lagad si Bombo Ponce Espino. Tugtog bitala sa 9 ang o kon alas 8:30 ang takna sa nga gabi sa pagdulog sa kapagpatpat sa pila ka madragwan nga mga balita. Balita lokal, balita national, balita sa lasang pungsod, pila ka madalagkuhan ng mga balita sa patag sa nampang kag sa artista. Sa pagkita pag-auptan man sang bugos sa puwersa sa RYWP Bombo Radio Pato Reporter sa atong sari nga mga Bombo Correspondents, Bombo Volunteers, nga maghatagban sa pila ka madalagkuhan nga mga balita, pila ka uli nga ma-report nga nagkranabo assign sa resitag sa kamera of responsibility. Antes ang tanan pagtamiatanay sa atong sari nga mga kauta matag paramatita abroad, mga pinananggata nga benegrense, mabakulod noon ganito sa luwasang pungsod nga nagarantaw na kanagapmati sa aton pinagi sa Facebook, sa YouTube. No, at the same time iya makabanan sa bahin sang 630 kHz. So welcome na sa pagpangalagad sang Sabado sa edisyon sang Zona Libre. No, tagsaka daw sang Sabado ti ari lagi ta iya makabanan sa alas 8:30, no, ang takna sa gabi. Ano ang tulubing talapang pila ka madalagkuan nga mabalita sa mga top stories of the day. Madalagkuan nga mabalita sa luwasang pungsod. Diri man sa aton sari nga pangalagad ti ang mga kauturan naton. No, at the same time sa aton sari nga mga kabombo, no, mga Pilipino. Gadito yung makabanan sa bahin sang Ukraine. No, sa gyapon nagapanindugan nga ti hindi kuno magpauli kasunod sang saning kinagamo ang pagbombardiyo, ang pagyera, no, sa pungsod Russia sa Ukraine. Nakagwa na ang iban sa kapital sa Ukraine kagyera na sa maayo nga kemtangan kaupod ang ila sa nga mga employers ba makaluluoy man. No, muning kinagamo to karon nagaluntad sabay sa Ukraine, so ang access sa pagkaon mabudlay na. Mga pumuluyo nagaway na sa supermarket, so meaning to say nga kalanabo na ditong panic buying. O ti pagsarado sa mga establishmento, ilabi na sa mga supermarket, so ina magaresulta man sa mga pagpangluting, no, pagpanguha, pagpangawat sa mga pumuluyo sa mga pagkaon, ti ano makigutom ang tawo. Namo ini ang mga epekto iya makabanan sa sining pagbombardiyo sang pungsod Russia sa Ukraine. Inig wala kaluoy ang makabanan, no, nga ti si Russian President Vladimir Putin. O ti lantawon ta kung ano may sanction sini sa iya sa ulihi, lantawon ta kung ang Russia, no, sa di makabanan sa subong mangin Russia man sa palaabuton. Amo ni ang balantayan kag ti sa preparahan sang Russia ho. No, ga ipiton kamuda, no, so ti why man ang Ukraine nagabato man subong. Pero ti kita mo ang maghihos ang Amerika sang UK, no, daw wala iya makabanan sang kuan, no, daw wala iya sang pagpakita nga ti mahid-on sila sa Russia. Sa economic sanction daw diri niya sila iya magakutot, no, sa Russia. O kaya mo ginang ponteryahon ang ekonomiya sang Russia. O agyan na nilang pagpang-ipit sang mga gina-export nila nga produkto pag ipit man sa magsulod nga produkto dito sa ila. O subot sila kunti kamo na sa Russia preparar na kamo no, sang paghimo sa inyo gulingon nga pagkaon. Hindi na kamo na makatilaw sa mga imported nga mapagkaon. O kagati mangin kun ano ang halit nga itugas ang Russia sa Ukraine. O kailan taon ta tinuway gid mahimo ya ang Ukraine, no, pero nagabato sila. O amo man ni kalala, no, ang matabo sa Russia sa ulihi. Bisan ilabo niyo na sa bato. Subong may 800 na ka mga military infrastructure sang Ukraine ang naguba na sang Russian forces. Presidente sang Ukraine nagapanindugan nga hindi sila iya makabanan mag-surrender. Si Ukraine ang Ukraine president, no, sa dili makabanan. So ang isa gali ka boksidor, no, nga si Vitaly Klitschko, mayor gali sa Kiev subong or Kiev, no, dito sa bahin sang Ukraine.
No, so nagakuan man sa nagabitbit sa sang armas. No, so ti daw hindi man niya makabanan daw hindi man ta makapati nga may isa to ka 80 anyos, no, nga naga-join, no, sa bahin sang ilang tawag sa gani nga pagig-away against sa Russia. Di imagine kita mo, di mabatsagan ihanan ni Vladimir Putin, no, ang presidente sang Russia. No, so ti sa paginaima makabanan, no, sa maginalantaw naton ti magluwas sina sa Ukraine may mga Pilipino kita to mo nga mga OFWs more or less mga 300 ka mga OFWs dito sa bansang Ukraine. Yes, no, sa Ukraine. But sa Russia, ti amo man ni halungan ta sa ulihi nga ti mangin apektado man or maapektuhan man ang mga OFWs naton dito sa Russia kung mag-take effect na ang economic sanction sa Russia. Samtang pila pa kami impormasyon sa mga kabananti karon na makalugar kita, no, kay nag-communicate na kita makabanan diri sa isa ka Filipino OFW, no, dito sa bansang Ukraine, no, si Ma'am Avril Nasino, no, taga Isabela, no, dito sa area sang Luzon, no. Balawang ta kon latest nga sitwasyon dito kay according sa iya, no, nga impormasyon nga ginhatag diri sa aton, no, okay lang kuno dito sila pero ti ako ini ko magpating okay no, so nabilin sila subong dito sa Kiev, ang iba nag-evacuate na, no, sa sulod sila sa balay sa ilang amo, ang first batch ara na sa Lviv, no, nga malapit kuno ini sa borders sang Poland, kay the most nga country, no, nga kadtuan, no, sa mga refugees, no, sa dito makabanan ang Poland. Ito man sa European country man Japon, o ito sa Europe, no. So ti sa manabilin dito ti kamusahon naton sila kay base sila man to bombardihon, no. So pahinayo lang sa burigan naton pangamuyo, no, ang aton sila nga makauturan nga dito karon sa bahin sang Ukraine, no. Ang nagatuslok sang kasing-kasing ko ang ining report bala nga nabaton naton, no, nga ti 80 anyos, no, nga tigulang handa nga mag-upod mo, no, sa bahin sang military forces sang Ukraine para pakigbatuan ang Russia. Imagine. Sige, dugangan nato na karon diri sa aton sa nga pagpalagad sa aton sa nga panatuntunan. Samtang dugang pa sa diri nga mga balita ang EOC, no, may sabat ya makabanan sa siring pagpregan sa pagrally sa mga grupo. Kahapon siring adlaw ya makabanan sa pagpumuno ni Attorney William Merano and Company sa siring no to vaccination, no to mandatory vaccination. Ti liwat na ipaklaro naton ya makabanan sa EOC, no, sang syudad ya sa Bacolod nga ti wala kita nagaduso, no, sang mandatory vaccination. Bisan pa nga ti ang national vaccination law naton, no, nagapahayag nga ti wala sang pilitay, no. So may mga pahayag pa di sila nga ti ang mga medisina ang ining kuan ko, no, mga artificial test unreliable o hindi mapatihan. May 180,000 na ka mga nagkalamatay since nagsugod ang vaccination, no, kag no to discrimination, we have the right to life, respect our right to life. Ambot ko nagalibog ang ulo ko, COVID vax is not safe, ano, di ni sila yan nagkuha sa ilang mga figures man. Kasi 180 no kuno mil ang nagkalamatay because sa vaccination. Matsagan nyo kung may nagkalamatay sa bakuna, no, hindi ayhan nga kuan ini magtribukaho gila yon. Daw ginamos ni mo. Gabisan anhon mo katago, manimaho gid. No, di ba? So wati ang aton diri, no, hindi tayo pagpatalangon ang tawo, no, hindi tayo paghiluan ang paminsaron sang tawo. Kung hindi ka mo gusto kami magrupo na yang hindi gusto sa vaccination, ilabi na gid sa mga kabataan subong, inyo na diretso abi keep quiet na lang kamo da bala. No, kaya ti dumduman naton sang ginintroduce ang ding vaccine, no, diri sa aton nga damo to nagkalamatay, gintago ta to, natago ato, siyempre wala, no. So iban nga mga pungsod, no, ti nagapahayag na,
no, sa dumakabangati ang vaccine is effective. No, so naga-enjoy ni sila dito subong-subong at sempo bisa magtinaas man ning kaso tawid na dapat kulbaan na. O kay man tinalabot na ang herd immunity nga ginatawag. Ari na kita iya makabanan sa alert level 1 dugay-dugay. O ti kon mga pilosopo pagid nga makinalata ang ang inyo sining masugata. Hambalon pagid kamo nga kalabot ng tawos bulan mo punang inyo pagpate. O, ti siling ko gani, kira respeto taman sila. O, may kaupo ta karon si Dr. Chris Rongon, ang Deputy for Medical sa Emergency Operations Center sang syudad sa Bacolod. Kag siyempre ang grupo sang One Sambayan, Convenor nga si former Governor Rafaelito Coscumnila nagpangayo sang pasaylo sa Natabo paghaboy sa mga leaflets sang Leyte supporters sa kay BBM sa syudad sa Talisay. Matapos nga nagparegan sang grand rally ang unity team, no, BBM Sara Tandem sa syudad sa Bacolod sang tirikdan nga adlaw. No, so ti amo ning ginasiling tablang ti mga bastos no, nga mga kwan, no, bastos iya makabanan nga mga pumuluyo. Di daw nakilala na kuno ini gani o may taga Bacolod, no, pero ti awan sambayan. No, nagapangayo gid sang pasensya angot sa siring natabo. Sa tuod lang makuluya man gid. No, so hindi ta siling ati magbinastos kita diri. So ginarespeto man kamo Amo na gani siling kublay nali gani kamo baslan sa BBM supporters. Basi kon magkiwi man ang baba nyo. Oh, kay ti ginapayag kuno nga ang Negros is Leni sang una patoy ang simpo. O subong do nagkambyo naman ang halos tanan, no? Nibla? O why naman niya subong niya makabaran sang matsagan nyo. Lene man Japon O di himulsuhan tana ano mga pumuloyo dumiara magid nga ti siyempre ga pabilin, no, sa kay Lene kag sadto sa liberal pa. So kag siya of course, no, ang election was these areas, no, diri sa bahin sa probinsya sa Negros Occidental liwat iya makabanan nga tumod, no, sang aton siring nga makapulisan diri sa may bahin sa probinsya sa Negros Occidental. Kay ban pa karon nga babalita kami pormasyon nga aton siring nga diskusyonan diri sa aton siring nga palatuntunan. Oras sa Bobo Radio Bacolod Philippine Standard Time 15 minutos. Ang nakaligad sa takna kalas 7 sa gabi diri sa aton siring nga pangalagan. Pinakalitas nga update sa aton nga mga presidentiables. Si Vice President Leni Robredo ato to kahapon, no, sa bahin sa syudad sa Iloilo nga nagparegan man sa rally. Giping bit-bit niya man gani to ang mga artista to. O kinala ko lang to si Cherry Pie Picasso, no, si OG Diaz. No, kaagati isang nagtabok si Tony Gonzaga sa kay BBM. Nga nag-host ang Grand Rally dito sa bahin sang Bulacan. Do ka controversial gid, no. Pagpanghakot ni BP Lini sa mga artista nga naga-MC sa iyang rally, okay man lang. Daway man niya sang may nagakomento dire. Ginopdan man sa kuno sa Milonggo ating Iloilo, considered as magidna, no, liberal country. Ang mayor to sa syudad sa Iloilo, Mayor Jerry Treñas, ang gobernador sang probinsya sang Iloilo nga si Toto Defensor Jr. ang nag-isa to suportar sa kay Leni Robredo, no, sa iya siring presidential bid sa Mayo 9 eleksyon. No, subong linong si Pacquiao. Tiambot ko din niya atubang subong sa Pacquiao ko nagatalikod, no? So may mga bati-bati kita kadaw mag-giveaway na lang siya. Mayo pa kadaw ay kaman pagdaog Pacquiao, no? So support ka na lang bisang isa mo da sa mga mauyunan nga puli nga president sa bolo. Para nga hindi ka manugon sa kwarta mo siling ko sining hugada ko sigihon gid maubos gining sinuptan niya daw. Luwas na, no, suyupon kapag suyupon sa matawong nagpalibot si muda. Galunsay magdana mga kwanda, no, mga balangaw bla. Pala suyop, no? So basi dira ka mamigado. Si Isko Moreno, no, willing yang nga maghatag sa ayuda sa OFWs returning from Ukraine. Kag si Ping Lacson daw linong man subong.
Si BBM ti after sa semana, no? Daw nagkuan siya, no? Nagpahuway sa. Medyo kapoy-kapoy man ah. Amo ning pinakakapoy makabanan nga kuan mo, no? Nga kuan nang pagsulod mo sa politika ang kampanya mo. Pinakakapoy nga tools, no, sa politika magsulod ka ang pagpangampanya. Di kaya ikay mo, no, libuton mo ya ang kapin sa 80 ka mga probinsya. O 80 pala na probinsya sa bilog Pilipinas, ha? Di pila na ka mga syudad, dala naman na yung syudad, no? So ti magluwas pa sina sa NCR pa, Metro Manila. No, so makapoy-kapoy, no, ang politika ti amo na, no, pagwapo-gwapo kamo da. No, parang kuan ka mo da, no, pahamot kamo sa tawo o gabutuhon kamo sang tawo. Sige, 18 minutos sa nakaligan sa takna kalas sa 7 sa gabi diri sa atong sari nga palatuntunan sa atong masari nga pagpalagad. Pabalik ta, no, mga detalye sa mga balita atong sari pang headlines pagkatapos kidamang sani. Standby. Bombo Radio Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo. Tips sagud malikawan ng insomnia. Ang pagtulog sang maayo ang makaapekto sa mental kag physical health sang isa ka tawo. Apang kung kaisa hindi maligar nga nagaka-eksperyensya sa ginatawag nga insomnia, gani ari ang tips sagud malikawan ini kag mas makatulog sang maayo mga kabombo. Kinahanglan nga pareho ang oras ang imo pagtulog kag pagbangon kada adlaw agud maset ang imo nga body clock. Kun adlaw, mas maayo nga buksan ang mga kortina agud makasulod ang kasanagon, paglakat-lakat kun aga kag pag-ehersisyo. Kun gabi, likawan ang mga masanag nga screen kaangay sa mga gadgets kag TV. Limitahan man ang pagkaon kag mga ilimnon nga may caffeine kag nicotine bagod makatuga ini sang problema sa pagtulog. Likawan man ang pagkaon sang madamo, pag-inom sa alcoholic drinks, pag-inom sang madamo nga tubig kag ang pag-overthink antes magtulog. Ang husto nga paggamit sang earphones o kon headphones. Kalabanan sa karon, ilabi na sa mga pamatanon ang masaming nga nagagamit sang earphones o kon headphones sa tion sang nagausar sang gadgets. Apang, ano bala kalawig ang aton paggamit sang earphones kag headphones? Nakahibalo bala kamo mga kabombo nga ang tuman kalawig nga paggamit sini ang makatugas ang ear noise o kon acoustic trauma? May pila naman ka tips nga makabulig agud mahalungan naton ang aton dulunggan kag pamatinan. Dapat nga ipabilin nga yara lang sa 60% ang volume sang aton nga mga earphones o kon headphones. Likawan nga masobra sa 4-5 ka oras ang tayuyon nga paggamit sang earphones o kon headphones. Magtala na sang 15 minutos nga break matapos ang 1 ka oras sagud nga makapahuway ang aton palamatinan. Masami nga tinluan ang earphones o kon headphones kag mas maayo nga gamiton ang duha ka earpiece sang aton nga mga earphones. Sa karon nga may ginapangatubang nga pandemic, importante nga halungan gid ang ikayong lawas. Apang hindi lang physical health ang dapat hatagan sa pagtamuda, bangod importante man ang mental health. Paano bala halungan ang aton nga mental health? Una, kinahanglan nga halungan naton ang aton kalawasan kaangay sang pagkaon, pag-ehersisyo, pagtulog kag pagpahuway sang insyakto bangod ang poor physical health ang makaapekto sang modo kag panghuna-huna sang isa ka tawo. Kinahanglan man nga mag-set sang boundaries sa tanan nga bagay, hatagan sang balorang kaugalingon kag iselebrar ang mga kadalagan bisan ano pa ini kagamay. Maayo man sa mental health ang pagpatawad sa isig kapareho. Bangod ginarelease ni ang kabugat sa Balatyagon subong man ang pagkamapasalamaton. Suno sa research, dako man ang mabulig sa pagpangamuyo sa paglikaw sa stress. Ang talaba. Sino bala ang hindi maganahan magkaon sang talaba? Magluwas sa manamit sini nga sabor, ang talaba ang nagaunod man sa calories, protein, fat, vitamin D, thiamine, niacin, vitamin B12, iron, magnesium, phosphorus, zinc, copper, manganese kag selenium.
Isa ini sa mga source ang high quality protein nga nagaunod sang siyam ka importante nga mga amino acids nga kinahanglan sang lawas sang tawo. Nagaunod man ini sa antioxidants nga maayo para sa atay. Apang ang pagkaon sang talaba ang mayaraman sa mga risgo. Bangod nagaunod ini sa mataas nga amount sang zinc nga delikado sa kalawasan kon masobrahan. Ang pagkaon sini nga hilaw ang makatugaman sang bacterial infection kag makatugas sang diarrhea, pagsuka, hilanat kag iban pa nga seryoso nga kondisyon. Gani sa pagkaon sang talaba, kinahanglan hagan-hagan lang. Ang oral disease, nagapadayon nga seryoso nga public health problem sa Pilipinas. Ang prevalence sang dental caries sa mga permanent teeth ang nagapabilin nga mataas sa 90% throughout the years. About 92.4% sa mga Filipinos ang may tooth decay, kag 78% ang may gum disease o kon periodontal diseases, santo sa report nagikan sa DOH. Bisan pa nga ini ang preventable o kung matapna, ini nga balatian ang nagapekto sa halos kada Filipino at one point or another sa iya nga pagpangabuhi. Ang pag-practice sang good oral kag dental hygiene kaangay lang sa paghalong kag pagtatap mo sa imo kaugalingon. Nagatap na ini sang bad breath, tooth decay, gum disease, resulta ang healthy nga baba. Ang healthy nga baba o kon mouth, maayo nga indicator nga maayo man ang imo lawas. Gani, halungan gid ang aton nga dental health. San o ikaw ulihi nga nag-ilis ang sponge nga ginagamit mo sa paghugas sa mga kitchen utensils? Ang kitchen sponge, mga kabombo, ang mas mahigko pa sa toilet. In fact, ginpahayag sang microbiologists nga ang mga butang nga ginagamit naton sa pagtilo sa mga dishes ang pinakahigko nga bagay sa balay. Sa isa ka pagtuon nga na-publish sa journal nga Scientific Reports, ang spongy bacterial colonies ang mas delikado sa aton ikaayong lawas. Bangod sini, ginarekomendar sa mga researchers nga dapat islan ang sponge kada simana. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa kag matrace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayong idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit. Apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa, kag may trace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground sa para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayo nga idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit, apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Yari na ang isa sa nakapabaylo kag nakabaton sang brand new radio set with AM Sa Radyo Bacolod, Philippines Standard Time, 25 minutos na nakaligad sa taknang alas 7 sa gabi. Ari gali oho, no? Sa di makabaran sa bahin sang aton sa ring pag-compare bala. No? Sa ring mga armaments. No? Sang aton sa ring duha ka mga kuan ano, ka mga lugar nga nag-aaway subong, no? Ang pungsod Russia, no? At the same time iya makabanan ang Ukraine. Kami na kuha bala kita dire, no? Nga mga detalye with regards sa sining comparison ta, no? Sa ila, no? So mga aircraft fighters nila, no? Mga no? Mga personnel, no, mapanti ka mo kag sa hindi ang ining kwan mo ng katunga mo or sobras katunga gani, no, ang abanse, no, sang Russia, no, sa ila sa ring mga kagamitan pang away, no, mga military strength nila o tiari, no, sa active troops, sa troops kita na nga ang active, no, ang Ukraine may ara subong sang kabukusan nga 1,100,000, no? Kama troops nila, grabe magling mga trupa sang ano, mga soldado, no? Sang Ukraine. No? So, active. Samtang Russia, tiariyo, sobras kapilo.
2.9 million, no? Ng ilang nga troops sang pungsod Russia. Pero may active na ni kag reserve. Sa active, ang active lang yung nga troops sang Ukraine, no? 200,000. O, kita di pila kita di sa Philippine Army, 150,000, no? Police tabi, mga 150,000 man. O, pero ti ari military ni, kahit ti kumagira, military na. No? So, plus police. 200,000 lang yung Ukraine. Ang Russia, may ara sang 900,000 ka active troops. Lapit sa isa ka milyon. No? Ang ilaman sa didri makabanan nga mga militar nga aktibo. No? So, sa attack aircraft, no? Ining mga kagamitan nila sa aircraft nga nagapang-atake, no? Dala na gurong mga missile, no? Oh, so ang Ukraine may 28 lang. Samtang ang Russia may sang 1,511. Di imagine. Di no mo pa ni ka makita nato ni Ukraine mo pa ni sila ka desidido nga mabato sila yan mo, no? Isugman. Oh. So, aircraft na. Sa helicopters, may 34 lang yung Ukraine. Samtang, ang Russia may ara sang 544. Ang Russia. No? Sa attack helicopters. Ang tangke de guerra, no? Yung tangke de guerra, no? Ang Ukraine may 2,596. O, samtang, ang Russia naman may 12,240. Kapilo iya magkabanan ang abanse diri ho. O sa armored vehicles, no? Mga armored vehicles meaning hindi ni ma'am kwan, no? Hindi ni ma'am tawag sa gani, no? Hindi ni ma'am hindi kasi ni makakwan mo, hindi kasi ni maka bato, no? Kay yawan ka ni makapudpud, no? Yawan ka ni makapudpud sa armored vehicles. Ga tagring na ang balas ni Igo. Ga balik, ga bounce back. No? So may 12,303. O, ang Ukraine, samtang katunga naman sa kadamuon sa Russia, nga may 30,122. Ang towed artillery, no? So, ang Ukraine, may ara sang 2,040. No? May 2,040 ang Ukraine, samtang ang Russia may 7,000, no? 7,511. No? Ang Russia, ti imagine. So amuni, mga kabanan, kadamo, kag amuni ka persado, no? Ang Russia. That's why nga ti daw hindi man sila kuano, hindi man sila tandog lang bugal, no? Sang Russia. O, sa pamumuno sa ila sa Russian president, no? Nga si Vladimir Putin. So amo na sa karon iya makabang kadesidido, no? Nga mag-away giyera, no? Against sa Ukraine. Oh, so sa amo sa kadamuon sa mga active sang troops, attack aircraft, attack helicopters, tanks, armored vehicles, mga towed artillery, no? Pero why siling kuandiri wala iya sang senyales, no? Nga ang no? Ang Ukraine ang masurrender, no? Or maluhod, no? Sa bahin sang pungsod Russia. Sana siling ko gani kaina, no? Nga ang ang aton nga ang mga pumuluyo dito sa Ukraine, no? Hindi mo basta-basta. So mangin matay man sila. Oh, para sa ila sini kaugalingon nga pungsod. Oh, so diri tani makita na, no? Kung ano ka ano ka komitido, no? Grabe ang commitment, no? Sang aton sa mapuluyo sang Ukraine, no? Bato sa bahin sa Russia, pila na ka mga buildings nila diri ang nagkalakwan, pila na ka mga buildings nila ang nagkala guba nga ginigo, no? Sa diri makabanan
sang Russia. So mo ning aton nga diskusyonan sa dito mga kabanan, no? So ang kuan man lang sini, no, ngati pagmuyuan ta lang, no? Ngati ayo ang tanan, no? Ngati hindi na maglala. Kay kabalo kamo, no, makaluluoy ini mga sibilyan, no, naton sa mga kauturan. Why niya may ginapasin kung targeton ka lang di asang missile karon, no? Ngati why ka preparasyon ang tabo. Although nga kuha na subong patigayon sa repatriation, no, sa mga pumuloyo, no? Nagapatigayon diri makabanan sang repatriation sa mga pumuloyo, pero daw hindi tagid iya makabanan ma-imagine ngati sila mangin safe. No, dali lang gid, no. Nga sila, no, sa di makabanan ang mangin safe. Sa sini iya nga panimpo kay ang bala to whom it may concern. Amo na karon, no. So i-check naton diri sa Bacolod, no, kung may mga OFWs kita nga Bacolod non, no, nga tutusubong. Kag ano ang mga plano abi, no, sa diri makabanan. Sa karon sa aton sang syudad, no? So ang uwag na target naman. Sige. No, ari sa piya kalinya, isa sa mga bombo international correspondent naton from Ukraine, si Ma'am Avril Rian Nasino from Kawayan, Isabela, ini siya, no? Ma'am Avril, welcome po dito sa Bombo Radio Bacolod. Si Bombo Pons pa ito. Magandang gabi po sa inyo diyan sa Ukraine, Ma'am Avril. Magandang hapon din po. Bali 1:30 pa lang dito. Bali, taga Cordon Isabela po ako, hindi Kawayan. Taga saan, ma'am? Pakiulit. Cordon Isabela po. Okay, sige. No, so I'm sorry. So part din ng Isabela yan, no? Bayan rin yan, ma'am, no? Yes po. Bali, Okay. malapit po kami sa Santiago City. Okay, sige. Ma'am, thank you so much, no? So, Sa pagtanggap ng invitation namin for walang ano. interview sa live ka dito ngayon sa Bombo Radio Bacolod, Bacolod City at Negros Occidental, mapapakinggan dito at sa buong mundo, no, through Facebook Live ng Bombo Radio Bacolod at ng YouTube, ano. Ma'am, tumawag kami sa inyo kasi andyan kayo mismo, no, sa Kiev, Ukraine, sa ngayon, ma'am. Sa Kiev po, pero wala po kami sa sentro. Bali, siguro mga 30 kilometers or kasi 30 minutes away from pag sumasakay kami ng kotse. Oo. From here. Pero sa ngayon, talagang naririnig na namin yung mga putukan, yung bomba. Medyo nakakatakot na rin. Actually, second batch po kami sana for repatriation going to Lviv na malapit dun sa border ng Poland. Pero parang nakakatakot na kasi lumabas. Too risky na ngayon, lalo na dito kami dadaan talaga sa city. Okay. So, hindi namin alam kung kailan kami mag-agaya. Kaya, ano na lang, decision na kami na dito muna sa mga amo namin. Oo. Ilan din kaming natira rito, yung mga nauna na sa Lviv. Okay. So, Hello? sa amo po ninyo, mga ilan kayo, ma'am, sa bahay po? Mga ilan kayo lahat? Mag-isa lang po ako, pero may pumunta na nga na kaibigan ng amo ko kasi mga amo ko ngayon nasa UK sila 2 weeks ago na. Tapos may kaibigan siyang mag-ina, pumunta dito sa bahay, siya ang mga kasama ko ngayon. Tapos yung gwardiya ng mga amo ko kasi nga residential, Oo. yung place nila. Okay. So sabi naman ng amo ko, safe naman kami dito. Sana nga hindi umabot dito yung mga bombahan. Ano yun nga ang nakakatakot yung nagliliparan na ano. Okay. Pero okay naman po kami. Marami kami rito. Halos kaya lang magkakalayo ang place namin. Magkakaibigan. Yun nga lang, hindi nyo mapakinggan itong mga pagsabog, ano, ma'am? Opo, may mga balita pa nga na talagang mas parang doomsday ngayong araw na to or mamayang gabi. Wag naman sana. Kasi talagang yung president din ng Ukraine, talagang matapang din, hindi talaga siya bumababa. Okay. No? So, kung Marami na rin nabomba tingnan na natin, no? airport. Bansa tayo dito sa Pilipinas pala, no? Nag 6 hours.
So, mula kaninang umaga hanggang ngayon 1 PM diyan, anong mga nangyayari po, Ma'am April? Parang kaliwa't kanan na ang mga tina-target ng presidente ng Russia, yung mga airbase, Hmm. airport, yung mga gano'n po. Kaya lang ang hirap nun, may mga ligaw na mga missiles nila na natatamaan na mga apartment. Marami na rin pong naglisanan na mga Ukrainian patungo sa Romania, Hmm. Poland at mas marami doon sa metro station sa ilalim yun. Parang doon na sila namalagi. Oo. 2 araw na. Nakakaawa nga. Makikita niyo naman po siguro sa mga news, totoo po lahat yun. Pero Yes. talagang nakakakilabot. Pero matapang haharapin natin. Sana okay kami lahat dito. Oo nga 'no, sana lang po 'no. So, pini-pray po namin Opo. kayo diyan ma'am 'no, sa, Ukraine. So, makikita natin sa mga, residente na, lumalakad 'no, may mga trolley bag na sakay pa yung mga maliliit na bata, kawawa naman ma'am ano? Opo, talagang maraming naglilisanan na sa mga malalapit sa mga target nilang bombahin o ano. Oo. Talaga po, oo. So sa aming mga Pilipino, sa awa ng Diyos wala pa namang ano, sana nga lahat kami ligtas. Pero yung mga first na batch na nakapunta na sa Lviv, nandun na po sila. Puwede po kayong mag-interview dun ng isa sa kanila. Sige, sige. Maghingi po kami sa inyo diyan ng mga kaibigan mo na nando'n na 'no, sa, ano, kabilang bayan 'yan? Kabilang bayan? City? Hindi po, malayo din parang, malapit sa border ng Poland kasi ang ano ng embassy namin 'di ba sa Poland, ang andito lang sa Ukraine yung Philippine yung konsulado. Hmm. Is, Ukrainian yung namamahala dito kaya siya ang nag-a-assist sa amin. Kailan ang second batch kaya nakapunta rin mga first batch, tira sila sa isang hotel which is yung Poland Embassy ang may ano sa kanila. Oo. So, the most Kaya na country na andun ngayon yung puwedeng, puntahan ng mga residente is ang Poland, ano? opo, nagtatawiran na dun. Sana nga hindi umabot dun yung ano ni yung presidente ng Russia kasi nga parang napapalibutan na nga ang Ukraine ng mga ano, Hmm. yung ano ni yung presidente nila. Ang hirap kasi yung banggit si President Putin. So, i-try niyo pong mag-interview do'n. Andun Yes, pa yes. po sila. Ewan ko kung ang balita namin, nakausap ko yung isang friend namin do'n, baka Sunday na sila, tumawid ng Poland and then ewan ko kung diretso na sila ng Pinas. Hmm. Kasi by land sila manggagaling ng border, eh. Pero siguro mag-travel ng by land, sa noon na, maiksi lang yung oras, so baka dodoble po ito 'no? Kasi siguro traffic din sa daan, ma'am? 'Pag kami manggagaling dito talagang aabutin ng isang araw ano, pero sila hindi ko alam sabi nila, mga 7 to 8 hours from, sa border hanggang sa Poland. Oo, 'Yun okey, ang sabi 'no? nila. So, constant naman yung communication po ninyo sa embassy po ninyo 'no, sa ngayon? Opo, Natin hindi diyan. naman po kami pinapabayaan, chine-check lagi kung okey kami lalo na yung mga naiwan po dito sa Kyiv. Right now, safe na po kami sa mga bahay ng amo namin kasi medyo rin malayo sa Kyiv. Although, naririnig po lahat namin mga pagsabog, ganyan. Mm. Nakakaano talaga, nakakatakot, nakakaiyak, lalo na yung mga natatamaan. Okey. So ma'am, yung, bahay po ninyo sa ngayon, bahay ng amo mo serve as, shelter po ninyo niyan. So, talagang protektado ba kayo diyan? Kasi merong mga ano na dapat may mga basement yung mga bahay na puwedeng pagtaguan just in case, ba ma'am? Actually, walang basement 'tong bahay ng amo ko, eh. Pero Mm. ang sabi niya, safe naman pero just in case punta na lang daw kami dun sa may hagdan or ano, sana po. Oo, Na na okey. medyo kabado na rin kami talaga pero wag po kayong mag-alala, hindi po kami pababayaan ng konsulado namin dito. Oo. So ano po 'yan, ilang story po yung tinitirahan mo ngayon na building? Bale apat po. Ay tatlo pang-tatlo yung attic, nasa second floor po yung kwarto ko, Oo. may kitchen.
Medyo Hindi malayo-layo, naman no? po Sa ano mga ito target, dahil kumbaga. kumpletong pagkain. Opo, hindi naman po kami nagugutom. Okay. So, bastante ba yung pagkain nyo dyan, ma'am? Ano, may nagsusupply sa inyo dyan Oh, ngayon? opo, sir. Hindi po, actually, may food allowance kami, kaya last week, di pa rin mangyari yan, nakapamalengke pa naman ako. Oo. And then sabi ng amo ko, okay lang na manguha ako sa mga stock nila just in case maubusan. Kasi nga, hindi naman niya ako pinipigilan na umalis, lalo na nung sinabi kong may mga ano na, forced repatriation. Kaya lang ngayon nga, sa second pass namin, napaka-delikado ng lumabas talaga. May mga, dito sa labas namin, may mga military na rin, Ukrainian military na nakakakpan. Ano po, kasi nasa isang subdivision po kami. So, gaano ba kalaki ang porsyento na pati kayo dyan, subject for evacuation din, ma'am? Kung sa susunod na mga araw, meron ba? Nagsabi po yung konsulado, baka pakalmahin within few days, ewan ko kung for 5 Oo. days or depende po eh. Pero ako, parang kung talagang worst na, decided na rin ako umuwi. Nakahanda na kami, naka-impake na ng konting gamit kasi hindi makakapagdala ng extra bagahe. So, So just so, in case, decided na rin talaga ako na sumama sa repatriation kung matutuloy nitong second batch. so, kung i-repatriate din kayo dyan, so, uuwi ka na lang dito sa Pilipinas. Ganun ba? Ganun po talaga mangyayari Mm. kasi pag ni-repatriate ka daw, according sa kasamahan namin, kasi yung iba parang gusto lang magpalamig doon sa Libig. Oo. Pero ang sabi ng Poland Embassy, dapat umuwi na lang lahat, parang gano'n. Pero siyempre alam niyo naman na po na parang ayaw din namin mawala yung trabaho namin dahil mababait ang mga amo rito, walang namamaltrato, talagang ano kami. So, Pero mga ilang kung years ka na talagang po worst dyan, na, ma'am, no Evelyn, choice, sa uuwi talaga Ukraine? kami. Ano po? Mga Sir? ilang years ka na dyan na nagtatrabaho? 10 years po, pangalawang amo 'to kasi nag-for good na yung dating amo ko, 7 years ako sa kanya. Hmm. And then dito, bago pa lang ako dahil bumalik ako ng 2020, Hmm. na bakante po ako ng almost 1 year dahil sa pandemic. So part-time lang and then eto nagkaroon ako ng regular na amo. 5 months pa lang po dito sa bago kong amo. Mhm. Okay, no? So, sa ganitong panahon, ano po yung ano dyan, yung klima sa ngayon, ma'am? Medyo malamig pa rin po. Positive 8 na yata or 5, medyo ano naman na po yun, hindi na masyadong malamig dahil Hmm. wala ng snow. So snow ngayon dyan, no? Sa ngayon. Hindi ba, opo, pero medyo tumigil na ngayon. Last week nag-snow pa yata na sa mga ibang lugar, lalo na sa mga borders. Sa mga news talagang nag-i-snow pa. Sa ganitong sitwasyon, siguro nakakalimutan na si COVID din siguro dyan, ano? Sa Ukraine, ma'am. Meron pa rin po. Actually, yung isang kasamahan namin na na kaibigan na sa first repatriation, positive yata siya. Mm. Gano'n pa man na ayaw sanang isakay o isama pero unfair naman kaya yun nakasama din siya dahil parang in-encourage din po siya. Hmm. Sinasama din kahit papaano. Mas mabuti nga kayo dyan, ma'am. Di na kayo nagpe-face mask, no? Itong mga videos na lumalabas sa ngayon, wala nang face mask yung mga tao dyan. Hindi po, nagpe-face mask pa rin po kami kaya lang yung iba talagang matigas din ang mga ulo. Pero kaming mga Pilipino, nagpe-face mask pa rin po kami. Mhm. Lalo na sa mga malls, pagpapasok ka. Pero pag sa labas, pwede rin tanggalin. So siguro, Mga ma'am, loob ng sari-sari mga rin yung mga consulate. ano dyan, no? Mga lahi ng tao, ano? Sa Ukraine. Opo, pero mostly Ukrainian at saka may mga Russian din na nandito, mga estudyante na from India, from Syria, mga gano'n po. May mga iba't ibang lahi din po talaga. Oo. So may mga impormasyon ka na nakukuha sa mga Russian nationals po na andyan sa Ukraine kung ano-anong mga reaksyon nila, ma'am, sa ngayon? Wala pa po akong nakausap pero sa
tingin namin marami talagang nagpo-protesta na ayaw talaga nila yung ano ni President Putin. Hmm. Kung nakikita niyo talagang kahit Russia sila, nagpo-protesta silang lahat. Kasi Andito rin po ako nung nangyari yung civil war ng 2014. Ang dami ring namatay po noon. Kasi after few days na nangyari yun, pinuntahan talaga namin yung place. Parang talagang ghost town. oo. Which is talagang nakakatakot talaga. Nakaka-nervous. Pero ngayon, iba talaga. Kasi nga halos kung ano na eh. So sana no matingnan din ni President Putin na hindi lang taga Ukraine yung maapektuhan diyan, no? Iba't ibang mga lahi pati yung Hindi kaniyang lang mga po. constituents rin, yung mga Russian nationals na andyan sa ngayon. Opo, talagang halos lahat-lahat na apektado na talaga. Ang nakakaawa yung mga lumilisan na natrap na dyan sa Kiev. Kaya nga pinili namin mag-stay, baka lalo kami matrap dyan. Tapos, delikado. So, Okay. ganun na po kasi maraming salamat po. Huwag po kayo mag-alala. Keep in touch na lang. Okay, sige. Sige, ma'am. May Alam na ko lang na po na. busy po kayo dyan sa Opo. ngayon. Thank you so much, Ma'am Ebrel, sa time dito sa Bombo Radio Bacolod. Opo, Magandang thank gabi you po. din po. Galing dito God sa Pinas. bless. Opo, maraming salamat. Bye-bye. Okay, sige. Si Abril Nasino, Bombo correspondent na to, no, dito sa bahinsang Kiev, Ukraine. No, so ginudyolan naton kay ti medyo kwangit, no, kay kabudlay. Base ko ma-monitor blasla. So at least nakuha naton dito iya sa isa ka kuan, no, ka minuro man or lugar, no, Kiev, Ukraine, no, medyo ni sila sa mga center sang pagpangatake sang pungsod Russia, no. So ti hindi na to sila kuan gid, no, apektado. Pero ti mo na ginakangawa nila Japon nga the next day, the next coming days daw sila ang repatriate man. So ti para sa iya, no, kung i-repatriate man sila, pagtabok sa Poland tao, himos na korekta puli sa Pinas. No, ti makuha naman na, no, resulta naman sang displaced OFWs naton, madugang naman sa listahan nga nagkala-displace nga mga OFWs naton dito sa Ukraine bagod man sang kinagamo ang pagpang-atake nga ginahimo sang Russia sa pagmuno sa ilang presidente si Russian President Vladimir Putin. Titi lang gali, no? Ayo kon ang Ukrainian lang ang kwan ang maapektuhan dito, mga taga-Ukraine lang, no? Pero may mga Pilipino to, may mga taga-India according kay Ma'am Abril, no? May mga Russian people man to gani. O kanaga-protesta, no? Kanaga-batiko sa kay Putin, no? Gati ari kami din nga mga kasubong nimo nga Russians. Ari di sa Ukraine, no? Ti way ka maluoy samon. Nga mangin biktima man kami, no? Sa mapagpangatake nga ginhimo sang Russia dito sa Ukraine. So sana siling ko na buligan naton pangamuyo, no, ang aton sa nga mga kauturan, especially mga Filipino kag mapumuluyo man no sang Ukraine nga apektado karon, no, sa siring kinagamo or tension. So ti way na sang kuana, way na sa may bato sa nedra kundi ang pagpangamuyo naton. Sige, 50 minutos na nakaligad sa taknang alas 7 sa gabi. Diri sa aton sari nga pagpalagad, sa aton masari nga panatuntunan. Litong kita diri sa malokal at least, no? Naka-update kita dito sa bahinsang sa bahinsang Ukraine. Sige, no, sa magabulos kita makamiliton kita iya sa bahinsang aton sari nga next nga issue. No, si Dr. Chris Zorongon, no, mangin kaupod naton, no, sa makabanan ang Deputy for Medical sa Emergency Operation Center o kung sang EOC ta. Kay kahapon, no, kung madumduman ninyo, may ara to sa mga grupo, no, nga nagprotesta. Actually, daw kanini, daw silent malang nga protest pagi sa Caravan. No,
no nga ila nga gin patigayon no ang caravan sa paglibot no diri sa bahin sa bilog nga syudad sa Bacolod. Ti ara dira no sa diri makabanan ang aton siring kuano no nga mga kauturan no nga nag patigayon iya sang siring nasambit no nga pagprotesta. Ti libot sila ara sa bahin sang kuan no sa Bacolod City Public Plaza no so may mga streamers nga dala sa pagpamuno no ni Attorney William Merano ang ex-man o kung ang no to mandatory vaccination advocate. 80 kuno kasalakyan diring nag-upod sa karaban nga naglabay sa pila ka mabahin sang syudad karag pundo sa Bacolod City Public Plaza para sa open manifestation. Ti nagkalanain ning sektor sa syudad ay nag-upod nag-uyat ang mga participants sa streamers ara makita nyo man da may nakasulat nga matiraga nga nagapamatok sa mandatory vaccination. Kagay sang no vax, no job is illegal kag iban pa. No? Ti ginapahayag man diri nga santo sa Republic Act 11525 amo ni bla ang aton nga COVID Vaccination Act of 2021 tinabutang ginada nga hindi mandatory. No? Nga hindi mandatory ang vaccination kay hindi ni requirement sa trabaho o kung sa anuman nga transaksyon sang gobyerno. No? So although ligad gindala na nato ang ining issue kay hindi ba gito damo gitong mga grupo ya nga nag-upod ligad no sa bahin sang caravan. No? So may mga basin din ma-recognize naton. No? May mga grupo to nagligad pero gin klaro man to sa aton nga EOC nga why man iya siling sang pilitay nga aton so kusin ng gusto no isa pagikuno sa ginapamatok nila ang ining pagbakuna no sa aton siling nga mga kabataan no nga edad 5 to 11 years old nagaedad 5 to 11 years old no sa mo pagining isa sa mga ginakuha nila no nga base kuno kun hindi maka-attend sang face-to-face classes. O ang face-to-face subong pilot malang ni ang ginapatigayon naton kag limited face-to-face. So magabot ang tiyempo iti total bakod maning mga resistensya sa mga kabataan nga ini magabot ang tiyempo hindi man naguro sila i-ban mo gida no sa eskwelahan kaya daw hindi man na husto no kaya hindi man na sakto importante subong no sa di makabanan nga makabalik sa face to face kay lain gidya kon face to face sa classes ang aton sa diri makabanan nga pag eskwela kon estilo hindi ka modular no so kung sa bagay kung natawo naton kuan at the mercy na lang gid papasar na lang last year no magkabataan nga medyo mahina to sa inatawag nga face to face classes no or sa modular type of learning module kag sa online ipapasar na lang sa kaluoy tilangan mang failure ka pa mo nga sitwasyon man no so sige lang no karon dugay balikan nato na si Dr. Chris Soronga. Oras sa Bomba Radio Bacolod Philippine Standard Time 55 minutos na nakaligad sa takna ng alas 7 sa gabi sa aton nga para tuntunan. No, rektohan tala ng gurong report ni Bombo Carla may defensor sa patrol no diri sa ato sa ring pagpalagad. So ibulonta kay may reaksyon diri ang Juan Sambayan Convenor no nga si former Negros Occidental Governor Rafaelito Coscolwela sa bahin sang sining nasambit iya makabanan kaya ginhimo to sa mga supporters no ni BP Leni Robredo. Ay ko kita palang taon to hindi man gid sakto to no nga amo to yang ginhimo nila no to kuan na ni no kumbaga tino nakibol do may mga kapulisan kita to
nga nagkwanto, bantay sa mga dalanon, pero ti ano muna, no? Mga Pilipino, ya biladaran gid na. May malusot gid na iya, sa bahin sang aton sa iya makabran nga kwan, no? Nga abilidad sa mga Pilipino. Di kay muna. No? So ti kun sa bagay, no, iniya politika lang na agi lang ng eleksyon niya sa aton, no? Kita yung mga Pilipino, no? After sa eleksyon, ti kayod man ta Japon balik ta sa kanding Amo man Japon pagabuhi ta di bla. O ti mayara nagapatay-patay suporta sa politiko kon eleksyon. After eleksyon na mo man Japon, manubuligya man ni man Japon. Manukukay basura man Japon. Pero kung eleksyon perti magsuporta man bla. Hindi kita ya sila kati ihigot ta gini ang aton kalabasan sa mga politiko. Ay salig ta gini ang mga talagbasan sa mga politiko, hindi man na ya. No? So, kung eleksyon, ti okay lang na. Masapakan kanila. Pero ti kung after sa eleksyon, amo na yung silingta nga may balatian man nga flu. Nga flu pa na go. No? Ang ining aton siling nga mga kauturan nga mga politiko. Ti imagine, no? No? Lantawan nyo bala. No? Kung ano ang sa YouTube, no? Makabaran kay ti may mga kuan pa kita, technical adjustment pa kita sa Facebook subong. Makita nyo na sa YouTube, no? Kung ano ang ginimo na sa mga supporters sa sunod sang Talisay ini, So kitaon gid ang naghaboy sang kuano, kitaon gid ang naghaboy sang mga leaflets, so. No, may lang way magigo sa baby face, no? Ni BBM. Ang leaflets, no, sang vice presidente. No? So, ti aton panugyan naton, hindi kita mag-amos na. No? Kaya nga ako luya. No? So, way ta kabalo kung sinong madaog sa prabuton sa ning eleksyon. No? Ti basi bala kung tigsintas, kung magdaog man sa BPLINE, ti lipay man supporters sa Leni. No? Magdaog yan si BBM, lipay man supporters sa BBM. Ang ako gila ng tao gani dili ti away na lang ni nila nga duwa mo. Ang deres na ya paama na lang na, no? So pero kay Isko Moreno, pero galing kay daw hindi mo underestimate si Isko Moreno kay daw sleeping giant man. No? So Mindanao in-endorse man sa to sang bansang Moro government, no? Sa bahin sang Mindanao. Tiyan mo na, hindi ta pag-underestimate, pero tiyan mo ni sila nga tatlo, no? BBM, Leni, kag Isko, daw muning mag-away, no? Sa padamo-damo sang buto. So may arobaton si BPLINE nga the last man standing is a woman. Ti sige, tila tawon naton Pero ti kung si BBM mapambalon mo, no? May mamayo man sa kuno nga plano sa pungsod Pilipinas kung siya magadaog bilang presidente kag butuhon. Batsagan ko daw close fight ini mo. No? So masadya, no, ang eleksyon. So aton sadya ang eleksyon sa malinong matawhay kag honest nga eleksyon. Sige, check na to report ni Bombo Carla, may defensor kay ban pa yung mabalita, no, sa patrol. Bombo Carla, sa report please come in. Bombo Ponso na ngayon sa nga pasensya, no, si former Governor Rafael Coscolluela, Bombo Pons, sa kay Senator Bong Marcos regarding ni Senatabo Bombo Pons, no, sa pag-aboy sa mga flyers Bombo Pons sa mga ukon kay Senator Marcos gida mismo Bombo Pons. Susunod kay former Governor Coscolluela Bombo Pons. Susunod sa iya, ati ini, gid ini, no? Regrettable gid ini nga, kinitabo, Bombo Pons, no? So, naintindihan man nga, ang pasyon sa mga hubin, kaya ay tungod na run out of control ini sila, siguro na nagdisuganay, nagtudlanay, amo ini nga, isa sa mga rason, Bombo Pons, no? Nga, may pinakahaboy o kung nilupad ang mga flyers sa hitsura mismo o kung sa buya mismo ni Senator Marcos Pons. So, amunin nga mga hitabo o kung ini nga natabo, nag-create it sa nga dako nga issue Bombo Pons. So, amunin nga nag-apologize si former governor na hindi amo sila ang batasan sa mga supporters ni Vice President Leni Robredo
Bongopon. So, So, di man kuno hungod to? so mo pa na ang ginalantaw pa sa subong Bongopon bangod nga sa nakuha nga information ni former Governor Cosconsuela, di ba siguro na dito kanay, no? Kasi before pa lang yung Bongopon ang ini na nga natabo kasi kung nagsakuhan man nga nag-abot ini si Bongbong Marcos, so man ang naglabay sa area, sakuhan man nga nagwa ang mga supporters, no? Ni Vice President Lenny Robredo. Bongopon. So, amo ina ang iya sini nga ginalantaw pa kung humod o kung na pangod lang sa pag-disuganay o kung na pag-tudloanay o kung na pag-tudlanay, amo na ang rason kung lupad ang mga flyers babapon. So maintindihan man kung sini kung ang passion o kung emosyon out of control na gid bala ko babapon. So amo ini nga mga issues babapon. So parte sa mga amo ni nga issues o kung na issue bisa martial law kay do amo gid ini subong ang pagwa nga mga issue babapon. So dapat ini nga mga issue ihaboy sa proper nga forum kag hindi ipaagi. So, sa in short mo po, Carla, hindi ungod. So, amo pa na, hindi pa Hindi ungod? mahambal nga, hindi hungod. O kung hungod, bukod, kasi ginalagtaw pa, no? Kay hungod nga, amo na information nga, nabaton nga, nagdinipuganay na, tudlanay na, bukod, so hindi pagin malantaw, no? Kung hindi hungod, o kung na, hindi Pero hungod. makita naman ni sa video, ano? Kung sinong naghaboy, kitaon gid siya, Bumbo Carla? Amo gani, bukod, no? I think may mga flyers, ini sila ya, na ginakamtan, layo pa lang ini. O kung na, nagapadulong pa lang ini si Senator Marcos, may gasingkit sa Lenny, may nagasingkit man sa magnanakaw. Bongopon. So, Hindi man na siling hindi ungod kay dawgin panuhan gid gani ho. Ara sila preparado sila may mga streamer sila ho. kadi as information man naton nga nabaton ang Bongopon ang ila sini nga office is malapit dira sa area kung sa diin labay ini si Senator Marcos sa iya sini nga karavan Bongopon kaga ini Bongopon dapat perdi nga dumdumon what you do to others may also done to you. Amo na ang tinaga no magikan kay former governor Bongopon. So ini ka-appeal ini siya sa mga supporters Bongopon nga kung tani likawan ang amo ini nga mga hinitabo Bongopon kaga kon ini nga mga action kaga magkampanya paagi sa respectful manner Bongopon. So Bongopon pamatian nato napahayag kay Governor Rafael Cosconsuela. Sa nahambal ko na, it's very regrettable, no? Ginakasubo natin nga nataboy na siya. Although, kung kisama insindihan man natin, the passions, especially sa mga hoben, can, run out of control. So, nag-disorganize siguro, balo ka naman, may counteraction man ng security sa mga tinao ni Senator Marcos. So siguro nagtudlanay for one reason or another, either ginhaboy or nagtupad ang flyers, nagtupa ang iban sa kuya ni Senator Marcos. So nag-create ni siya sang ako nga natahula-dalo. So nag-apologize ako kay Senator Marcos. Sabihin ko, hindi na mo ang batasan sa mga supporters ni Lenny. No, but siling ko man, of course, nga, I can understand when passions or emotions run out of control, kay tungod na ibalukan ng mga issues pati sa martial law, sang sang ill-gotten wealth, etc. So, while we know or accept or recognize ang mga issues na ini, dapat ihaboy sa proper forum at hindi lang kuntani paagi sa amo na display. No? Because we always remember na what you do to others may also be done to you. Yes. Diba? Yes, so, sir. nag-appeal ako nga kung taning pwede, likawan na natin ang amunin nga mga aksyon
Kag makampanya lang kita paagi sa pasiling naton in respectful manner. Ang amo ni gin-explain sa ako, no, ang mga kabataan na ining kuani sila Talisa Youth for Lenny. Okay. No? Now tapos kami ang akon operations head sa kampanya kag pila ka mga members ng Negros Youth for Lenny man. Ara sa sulod sang campus sa Kamsi, kay may ginaareglo sila nga mga campaign kits ginapabukbayn. No? So sang pagkabalo nila nga manug-agi na ang karavan, nagguwa sila anay para nga maglantaw. And then naupod din ang mga Talisa Youth Lenny. Wai pa ko kabalo kung paano nagsugod. I think may ara sa una nagkakwanlaya, singgit nga Lenny, ang mga bla. And then gulpe lang may ara sa nagdugang mga tinaga nga magnanakaw, Yes. mga bla, no? So, siguro daw nabatian ato sang ni Senator Marcos mismo orang iya nga security daw nila kuno daw pundo ang isa ka bus sa atubangan sang mga kabataan, no, para ma-block sila from the caravan, no. Kag siguro amo to base haitan siyang emotions nga takluban nyo kami kay express na lang kami sa amon opinion. Yes, oo. So siguro daw nag-amat-amat init. No? Tapos siguro may nagpalapit na ang security. Yes. Pag ambot lang hindi ko piho, no, kung gusto o ginpunggan lang o pangabay nga mag-untat. Ginakuan ko pa na, Verify. Gina ko pa, or pa-verify. So, for some reason, may commotion, may nahaboy, or may nagsupay ng mga flyers, no? Now, Yes. ang pamangkot mo, Carl, Yes, kung balag, ginplano, ato, or ginhungod, sa akon pag-insente, no, o sa pag-explikar sa akon, this was all a spontaneous reaction sang pag-agi sang karavan. No, and I am sure nga on our end sa Negros Youth for Lenny kagang campaign structure namon, why niya maplano? In fact, why manggani sila digyan nakaibalo nga maagi dito ang karavan sa ina nga oras. Bilang nag-timing nanay sila. Okay. Kung naglantaw sa karavan, may iba nga nagsugod singgit, Lenny, may iba na siling magnanakaw, etc. Kaya na muna ang commotion nagsugod. So, very regrettable, as I said. I apologize to Senator Marcos for the heckling. Yes. Kagang kung matuod di ba na hungod, ginaboy sa iya, that is something that should not be done, no, at all. So, I'm hoping na nakapamati ka na kag learning from this experience nga maka-exercise more restraint. Ito nga mga supporters, nag-apilan kita, no? Nga, yes, mayara kita sa mga issues, parte sa iban nga mga kandidato. We have the right to free speech, makahambal kita sa luyag naton, but let us try to do it in the proper manner, in the right venue. Kung pwede, wala balasang any actions or any hateful actions that will only beget hateful reactions. Yes. Kaya kung magsugod na kita ng dira, wala na ni katapusan. Magsige na lang kita ilinaway, mag-inonsultohan ay, dito ka lain man, no? Ang permit lang dumdumon, ang ginambal mismo ni DP Lenny, mas radikal ang magmahal. No? So let's be more tolerant, let's be more understanding, but let's also be more restrained.
Okay. Bomba po, and so Yes. matandang pakayagi kay former Governor Rafael Pascualuela. Hindi nga reaksyon, no? Sa natabo sa may area ng Oh, dili kay Bombo Carla kay dula-dula ka, oh. Oo. Bomba po. Yes, go ahead. Yes, mabukpan sa buto, no, ang reaksyon, no, kung pakayagi kan kay former Governor Rafael Pascualuela regarding ni sa paghapoy o na pagtupa sa mga flyers sa kuya mismo ni Senator Bong Lacson, Bomba po. Bongbong Marcos. Bong Marcos, Bomba po. Sige. No, may at least nga pasensya, no? So, ang atong sunod, kwanta na, no? May mag-rally pa ang grupo ni Pacquiao, ay pakakadto din ni Lacson, ni Isko, no? Kabay pa hindi na ni matabo kay para hindi man lang silingat daw hambalon nga mga bastos ang taga Bacolod kag Negros bla. Ang magani abang points, no? Duwa or isa lang ini ang naghimo, do dalahig balatanan abala abang points, no? So, ini points kabay pa, no? Muna nga nag-appeal ini si former Governor Pascualuela, nakabay pa nga ibutang sa insakto lang points, no? Ang attend man sa isa ka karaban o sa isa ka sa pagsuporta sa isa ka kandidato po. Sige. Salamat gid Bombo Carla. Upapan sa may report na gikan sa Patrol, and si Bombo Carla Vega para sa pagpasang radyo ng Pilipinas. Sa overall number 1 sa Bacolod, basta radyo. Bombo. Sige, salamat sa Patrol. Report ni Bombo Carla, may defensor. Reaksyon ni Juan Sabayan Governor, former governor sa probinsya sa Negros Occidental, Rafael Lito Pascualuela. No, agot sa siring siyempre mga supporters ni BP Lini. No, nagagwa sa panit nila. Sang nagpadulong diri ang unit team. Mismo si former Senator Bongbong Marcos gidang ilang ginpuntarya. Ngaway nilang man ginimo kay Sara, no? Ay dahil Sara Duterte Mayor sang Davao City. Sige, palautan na mga kabanan ang dugang development regarding sina kay tipayag ni Vice Governor Jeffrey Perez ang una. Niya respetuhan na ilang ay kay kami nagrespeto gid sa inyo. Di para sa kuani para sa kayon sang tanan ang mga nagapabuno mo na balon yung mga supporters so da hindi magbinastos. Kay nakataya na da ang pangalan sa syudad sa Bacolod, no, sa probinsya sa Negros Occidental, may balon ka mo ni Senator Marcos to nga ano man itong mga taga Bacolod kag taga Negros nga. Mga bastos man to. So kulang na balonta nga ati wala kita tinapusan, di kita edukado. Kay kung magbinastos kaya daw nagagawa na yan ati daw way ka na tinapusan mo, way ka na iniskulahan. Maya pa ganin nang wala iniskulahan kay may pinilihagan pa. Pero nibla ko kay isang ati sobrang bilib tas kulingon ta. No? Basta anti man ang mga iniskulahan ta o professional man ta o ang grado tas GMRC 99 man nga may good manners sa right conduct ka pero pitik sintas no way kagli pinanilagan so useless sa gyapon no ang gwa niya sina so kung hindi ka gusto no nga himuon na sa imo hindi mo na paghimuon sa iba. If you do not want others do unto you, do not do unto others. 15 minutos sa kaligid sa takna alas 8 sa gabi diri sa aton sa Riga para tuntunan. No, may mga nabili na kita nga mapanomdom basi karon may tiyempo pa ta. Ma-connect kita no kay Dr. Chris Rongon ang Deputy for Medical sang Emergency Operation Center sa syudad sa Bacolod. Standby. Bombo Radio Bacolod. Number 1 Basta Radio Bombo. Tips sagud malikawan ng insomnia. Ang pagtulog sang maayo ang makaapekto sa mental kag physical health sang isa ka tawo. Apang kung kaisa hindi maligar nga nagaka-eksperyensya sa ginatawag nga insomnia, gani ari ang matip sagud malikawan ini kag mas makatulog sang maayo mga kabombo. Kinahanglan nga pareho ang oras sang imo pagtulog kag pagbangon kada adlaw agud maset ang imo nga body clock. Kun adlaw, mas maayo nga buksan ang mga kortina agud makasulod ang kasanagon, paglakat-lakat kun aga kag pag-ehersisyo.
Kun gabi, likawan ang mga masanag nga screen kaangay sa mga gadgets kag TV. Limitahan man ang pagkaon kag mga ilimnon nga may caffeine kag nicotine bagod makatuga ini sang problema sa pagtulog. Likawan man ang pagkaon sang madamo, pag-inom sa alcoholic drinks, pag-inom sang madamo nga tubig kag ang pag-overthink antes magtulog. Ang husto nga paggamit sang earphones o kon headphones. Kalabanan sa karon, ilabi na sa mga pamatanon ang masaming nga nagagamit sang earphones o kon headphones sa tion sang nagausar sang gadgets. Apang, ano bala kalawig ang aton paggamit sang earphones kag headphones? Nakahibalo bala kamo mga kabombo nga ang tuman kalawig nga paggamit sini ang makatugas ang ear noise o kon acoustic trauma? May pila naman ka tips nga makabulig agud mahalungan naton ang aton dulungan kag pamatinan. Dapat nga ipabilin nga yara lang sa 60% ang volume sang aton nga mga earphones o kon headphones. Likawan nga masobra sa 4 to 5 ka oras ang tayuyon nga paggamit sang earphones o kon headphones. Magtala na sang 15 minutos nga break matapos ang 1 ka oras sagud nga makapahuway ang aton palamatinan. Masami nga tinluan ang earphones o kon headphones kag mas maayo nga gamiton ang duha ka earpiece sang aton nga mga earphones. Sa karon nga may ginapangatubang nga pandemic, importante nga halungan gid ang ikayong lawas. Apang hindi lang physical health ang dapat hatagan sa pagtamuda, bangod importante man ang mental health. Paano bala halungan ang aton nga mental health? Una, kinahanglan nga halungan nato ang aton kalawasan kaangay sang pagkaon, pag-ehersisyo, pagtulog kag pagpahuway sang insyakto bangod ang poor physical health ang makaapekto sang modo kag panghuna-huna sang isa ka tawo. Kinahanglan man nga mag-set sang boundaries sa tanan nga bagay, hatagan sang balorang kaugalingon kag iselebrar ang mga kadalagaan bisan ano pa ini kagamay. Maayo man sa mental health ang pagpatawad sa isig kapareho. Bangod ginarelease sini ang kabugat sa Balachagon subong man ang pagkamapasalamaton. Suno sa research, dako man ang mabulig sa pagpangamuyo sa paglikaw sa stress. Ang talaba. Sino bala ang hindi maganahan magkaon sang talaba? Magluwas sa manamit sini nga sabor, ang talaba ang nagaunod man sa calories, protein, fat, vitamin D, thiamine, niacin, vitamin B12, iron, magnesium, phosphorus, zinc, copper, manganese kag selenium. Isa ini sa mga source ang high quality protein nga nagaunod sang siyam ka importante nga mga amino acids nga kinahanglan sang lawas sang tawo. Nagaunod man ini sa antioxidants nga maayo para sa atay. Apang ang pagkaon sang talaba ang mayara man sa mga risgo. Bangod nagaunod ini sa mataas nga amount sang zinc nga delikado sa kalawasan kon masobrahan. Ang pagkaon sini nga hilaw ang makatugaman sang bacterial infection kag makatugas sang diarrhea, pagsuka, hilanat kag iban pa nga seryoso nga kondisyon. Gani sa pagkaon sang talaba, kinahanglan hagan-hagan lang. Oral disease, nagapadayon nga seryoso nga public health problem sa Pilipinas. Ang prevalence sang dental caries sa mga permanent teeth ang nagapabilin nga mataas sa 90% throughout the years. About 92.4% sa mga Filipinos ang may tooth decay, kag 78% ang may gum disease o kon periodontal diseases, santo sa report nagikan sa DOH. Bisan pa nga ini ang preventable o kung matapna, ini nga balatian ang nagapikto sa halos kada Filipino at one point or another sa iya nga pagpangabuhi. Ang pag-practice sang good oral kag dental hygiene kaangay lang sa paghalong kag pagtatap mo sa imo kaugalingon. Nagatap na ini sang bad breath, tooth decay, gum disease, resulta ang healthy nga baba. Ang healthy nga baba o kon mouth, maayo nga indicator nga maayo man ang imo lawas. Gani halungan gid ang aton nga dental health. San o ikaw ulihi nga nag-ilis ang sponge nga ginagamit mo sa paghugas sa mga kitchen utensils? Ang kitchen sponge mga kabombo, ang mas mahigko pa sa toilet. In fact, ginpahayag sang microbiologists nga ang mga butang nga ginagamit naton sa pagtinlo sa mga dishes, ang
pinakahigko nga bagay sa balay. Sa isa ka pagtuon nga na-publish sa journal nga Scientific Reports, ang spongy bacterial colonies ang mas delikado sa aton ikaayong lawas. Bangod sini, ginarekomendar sa mga researchers nga dapat islan ang sponge kada simana. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa kag matrace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayong idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit. Apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa kag may trace ang old food. Ini ang ideal nga breeding grounds para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayo nga idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit, apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Yari na ang isa sa nakapabaylo kag nakabaton sang brand new radio set with AM and FM band kag 1,000 pesos cash. Nagikan sa Bombo Radio Bacolod. Ko si Anisito Delicano, taga Libertad Extension, Bacolod City. Nagbabaylo ko sang radyo nga ginatag sapon sang Action Radio kay nagaungot sa ilalang estasyon. Hindi ko kapamati sang iyasang bumbo, mga lapit naman sa katuig ni nga ginatag nila sakon. Amo na mo lang ni ang imo nga mamatian ang Action Radio lang. Amo ini nga radyo ang ginapangatag nila. Gindala ko di sa bumbo kay pabayluan ko sang iyasang bumbo nga radyo nga wala sa ungot sa isa lang ka estasyon. Kag manami kay bag-o, kag wala guba, may suga pa. Kag ang 1,000 nga ginatag sang bumbo, mapasalamat gid ko kay may nagbakal na kusudan. Sing una ga bindors ko ti kay ginkakasama kami sa Libertad, di way nako kan sa balay na lang ang akon bata ang mga nagasuporta sa akon. Eh bakal ko bulong ko may ano ko may apo ko kag taas akon sugar. Ga pasalamat gid ko sa Bumbo Radio sang ginatag nila nga 1,000 kag ang radyo. Salamat gid. Basta Radio Bumbo number 1. Mga kabombo, nakahibalo-bala ka mo? Naghampak na sa 3 million ang natapikan sang COVID-19 sa Pilipinas. Mataas sa gihapon ang active cases sa bugos nga pungsod. Kag 50 mil na ang mga nagtaliwan bangod sa sini nga virus. Hindi magkumpiyansa. Depensahi ang kaugalingon kag ang imo mahal sa kabuhi. Magpabakuna na batok sa COVID-19. Pahanumdom nagikan sa Bombo Radio Bacolod. Basta Radyo Bombo! Mga kabombo, madamo gid ang pagkaon apang ano bala. Ang dapat himuon kung may matabo sang suspected foodborne illnesses. Kung may matabo nga suspected foodborne illnesses, dapat i-preserve ang mga ebidensya. Kung may bahin sang suspected food nga nabilin, taguon ini. Putson sang maayo kag ibutang sa freezer. Magpabulong sa gilayon. Kung ang sintomas nagapadayon o kung nagalala, gilayon nga magkadto sa doktor agod magpakonsulta. Hindi man magkalipat nga i-report ang insidente sa local health department. Mga pamaagi para mangin matinlo kag safe ang aton mga pagkaon. Ipabilin nga matinlo ang palibot. Isiparar ang hilaw sa naluto na nga mga pagkaon. Lutuon sang maayo ang mga pagkaon nga dapat lutuon. Taguon ang mga pagkaon sa safe nga temperature. Depende sa kinahanglan sang klase sang pagkaon. Maggamit sang safe nga tubig kag raw materials. Ang food safety ang nagagarantiya nga ang pagkaon hindi makatugas sang anuman nga halit sa consumers o kung makakaon sini, samtang ini ang ginahanda o kung nakaon. May ara man sa ginatawag food and waterborne diseases o kung grupo sa mga balatian, tugas ang anuman nga infectious o kung non-infectious agents. Ang mga masunod ginakabig common causes ng food and waterborne diseases. Unsafe nga ginahalinan sa ginainom nga tubig, improper disposal of human waste, unhygienic practices, unsafe food handling and preparation practices.
Isa ka bala sa mahinuptanan nga ido, mangin responsable nga dog owner. Bilang nagapanag-iyas ang ido, siguraduhon nga ang mga ini ang regular nga nabakunahan batok sa rabies. Ipaidalom ini sa mandatory registration. Siguraduhon nga hindi ini manginlayaw o kon magsigilagaw o kon libot sa mga kalye o kon sa anuman nga mga public places. Imo man responsibilidad nga mapag-groom ang mga ini, matagaan sa bastante nga pagkaon kag shelter. Responsibilidad mo bilang pet owner nga gastuhan ang anuman nga gastuhon medikal sa tion nga makakagat ang imo ido. Rabies is preventable. Mangin responsable nga dog o kon pet owner. Kinahanglan mo bala nga mag-recharge? Hindi mo na kinahanglan nga magsalig pa sa caffeine. Bangod ang pag-power nap ang makapaboost sang memorya, cognitive skills, creativity, kag energy level. Ang power nap o kon cat nap ang pagtulog sang malipot nga oras kag may tinutuyo nga i-revitalize ang isa ka persona. Masami ini nga nagadugay sang 15 tubtob 20 ka minutos ginahimo kun udto o kun hapon. Santo sa pagtuon, mas mangin alerto ang isa ka persona kung maka-power nap ini. Nagapabuhin man ini sang stress kag nagapa-improve sang cognitive functioning. Isa ini kapamaagi agud nga ma-refresh ang utok sang tawo kung ginakapoy. Bagluwas diri, nagapanubo man ini sa risgo sang heart disease. Pangamuyo para sa 2022 elections. Sa ngalan sang Amay, sang Anak, kag sang Espiritu Santo. Amen. O Diyos nga amon Amay, sa amon paghandom para sa maabot nga 2022 elections, nagasalig kami sa imo saad nga ipadala mo sa amon ang mga lideres nga nagatuman sang imo mga sugo kag may kinaugali nga nasanto sa imo tagi pusoon kag espiritu. Ginoong Jesus, hatagi sang inspirasyon ang tanan nga nagahandom nga magpungko sa pwesto. Agud sila mangin leader kag alagad nga magabutang sang kaayuhan sang kadaman, ilabi na ang mga kubos, mga maluya, kag mga ginapigos, labaw sang sa ila personal nga interes. Tagdumala nga alagad nga nagahandom sa matudtud nga pag-alagad, kag indi nga sila ang pag-aalagaran. Tagdumala nga alagad nga may integridad, kag kaluoy para sa tanan. Ubalaan nga Espiritu Santo, sanagi ang amon mga huna-huna kag kasing-kasing, agud amon makita sang maathag ang mga kinahanglanon sang amon katawhan, ang mga promesa sang mga kandidato, kag ang ila ikasarang sa pagtuman sini tanan. Nga kami magpili sang husto nga lider, nga matuod nga magadumala kag mag-alagad, lider nga nagatuman sang imo sugo kag may kinaugali nga nasanto sa imo tagi pusoon kag espiritu, lider nga magahiusa kag magagiya sa amon sa pagpatigayon sang kayuhan sang tanan kag para sa imo bug-os nga kahimayaan. Amay, Anak, kag Espiritu Santo, ikaw Radyo Bacolod. #1 Basta Radio